mga kaakson, ang isa sa mga panghangkat sa aton nga mga linemen. So nagapasalamat magkatakiti, wala man nagpabaya ang mga linemen naton sa Noseco. Siyempre ang aton nga mga Seneco Warriors. Madamo ka salamat ha. Kati masiling naton nga sining nga tiyempo sa pandemic ang aton mga nurses, mga doctors naton, mga kaksyon, ang aton mga BHWs. Gintaya man ang ilang kabuhi para kita masalbar sa COVID-19. Hindi naman niya matapos ang devastation ni Bagyong Odette diri sa Visayas, mga kaksyon, especially Bacolod, kag diin man nga parte sa sur sang Negros Occidental. Ang ato naman diri mga kaksyon nga mga heroes or ang aton masiling man nga frontliners matapos ang pagwaswas or pagbilin sang halit ni Bagyong Odette. Ang ato naman makonsider nga mga frontliners, hindi naman ang aton nga mga Seneco Light Warriors. Makon mo to ha. Perti kakusog sang hangin mga kaksyon, wala yan nagpabaya mo. Ara iya ang aton nga mga Seneco Light Warriors. So madamo ka salamat. Delikado gito yung mga kaksyon nga obra, no? Kakusog sa hangin pero wala gid nagpabaya ining aton nga mga Seneco Warriors. Madamo ka salamat. Makita mo sila mga kaksyon dra sa dalan na kung ikaw may sobra, syempre nakabaton ka dra sa 13th month mo, ano? Makaluluoy ni sila. Makon mo na ang iba na supposedly ma-out na 5, ma-out na sa isang gabi, ano? Ara pa yan mo, nagapabili pa para masugaan ka lang mga kaksyon. Gana insindihon taba na ang aton ng mga light warriors, okay? Kung kaisa panihaga nila tong asa oras, minsan bala, 15 minutos, gadali mo kami nagareklamo nga wala pagapon balik ang suga. May lang kita gani, inabalang nagahulat lang kita sa balayta nga masugan, pero dumdumon tagid mga kaksyon kung ano ang pagpangabudlay. Kay wala nyo mahibalaan mga kaksyon ining aton nga mga light warriors, gareklamo kita bi, ano? Ito, kita suga. Napamangkot nyo bala sila kung sila may ara man sang suga, di ba? Ginahimo man nila tanan, okay? So kung may sobra ka mo din ang pagkaon, tagaan tama na isang pagkaon ng aton nga mga light warriors, okay? So muna mga kaksyon, madamo ka salamat sa aton nga mga light warriors. Ang aton nga mga frontliners, matapos ang devastation ni Bagyong Odette. So anyway, mga kaksyon, diri sa aton nga programa, balik na kita. Subuka adlaw, it's December 26, 2021, mga kaksyon. Amo na siya ginatawag naton nga Boxing Day sa Europa. Nga pala ginatawag ini mga kaksyon nga Boxing Day. Amo ni kuno December 26, nagsugod gid ini sang ang mga manggaranon ang maghatag sang regalo sa mga pigado Kaga ini man ginatawag naton nga day off sang mga servants dito iya sa Europa. Pag sila nga day off, of course, wala sang obra ining mga tao, di ba? So, muna mga kaksyon, ang ginatawag nila nga Boxing Day. Ang pagputos sang regalo kag ihatag sa mga pigado. Kag syempre, ariman mga kaksyon, amo maning paghatag sa mga regalo sa mga kaparintehan sa isa ka pamilya. Tibutang naton bi, ano? Diri ka nag-star sa Bacolod, tapos makadto ka to iya sa La Castellana para maghatag sang regalo sa imong mga paryente. So muna, isa man sa ginatawag Boxing Day. Pag-box, ano? Pagbutang dira sa regalo sa box o sa kahon, kag ihatag sa mga pigado or ihatag sa imo dira nga paryente. Pero mga kaksyon, paratagaan ka mo siyang impormasyon. December 26, ini sa mga kaksyon, tuig 2004. Ano ba lang masiling naton nga natabo or isa sa mga historical event nga natabo sa tuanay 2004
nga naglaptagid sa bilog nga kalibutan nga ginkulbaan sa mga tao, especially sa mga tao nga naga-istar sa Asia. So mga kakson, amo na ginatawag daton nga nagluntad ang isa ka makusog nga linog sa Indian Ocean kag nagtuga ini sang madamo or madako nga tsunami dito sa Indonesia kag sa mga pungsod nga malapit sini mga kakson. So ari ang Indian Ocean earthquake kag tsunami na kilalaman nga the Boxing Day tsunami nga natabo alas 7:58 sang aga sa tuig 2004. Ang epicenter sini mga kaksyon na iyara sa west nga baybayon sang norte nga parte sang Sumatra, Indonesia. Teno mala mga kaksyon na ginahimo sa mga tao alas 7:58 sang aga. Manog alas 8 pa lang So ginapatihan sa mga tao until now nga ang ginahimo sa mga tao alas 7:58 sang aga nagapangapi-ngapi. 'Di ba? Ang ibandra nagapaligo. Kaya syempre ibandra may ara sa nga reunion sang mga marites. Ngay! Marites. Di ba katiaga pa mo? Uy, kamalong kamalakwa, kumare. Si Kwan, ginkuan sa ni Kwan, no? Amo na ang mga, actually patapos na no? Patapos na nga oras or panahon sa mga marites until sila mag-time out. Mga marites, aga pa ni. So, amo na kalabanan sa mga tao sa siniga oras mga kaksyon ang wala pa sang ideya nga may ara sa dako nga linog nga magaluntad. Tiya muna si Marites nagkantumato siya nga kumari man nga Marites. Storyanay sila. So muna ini ang undersea megathrust earthquake kag na-record mga kaksyon nga 9.1 hasta 9.3 magnitude. Ang linog ang halin sa rupture nga yara sa fault sa tunga sang Burma Plate kag Indian Plate mga kaksyon. Pagkatapos ng linog nakahimo ini sang dako nga tsunami nga may kataason nga 100 feet. Imagine bala mga kaksyon kung gaano kataas din nga tsunami nga nagkanto dira sa higad sa baybayon nila. 100 feet mga kaksyon. Taas ni siya. So muna pagkatapos ang linog muna 100 feet nga nagdiretso sa Indonesia, Sri Lanka, India kag Thailand. If you can remember mga kaksyon, sa tiyempo nga niya may ara kita sang Pinay nga celebrity nga nagkanto sa Thailand sa isa to malaka resort. Ini siya si Teresa Loizaga. Tiya nga nila anay do ka layo man sa ila Pero nakibot siya nga do grabe bala nga hagunos ang tubig to sa Thailand. So amo na pus kataas pa mga kakson maayo lang kay ning si Teresa Loizaga. Nakakanto iya sa mataas nga lugar kag syempre sa taas nga floor or pinakababaw nga floor sang hotel. So muna mga kakson nga kinulbaan ang mga tao kati kumbaga pa do kalain ang galakat-lakat kada bala sa gansang baybay. Tingala mo nga daw gaamat-amat dasig ang tubig pa kadto tapos way labot sila first wave, second wave, third wave. Ang third wave kataas na nga tubig. Hindi ka maglagan sila. Kung galing ka kung ikaw alas 7:58 sang aga. Gatiyog-tiyog ka dira sa butan galakat-lakat ka dira sa igad sa baybayon. Nabatsyag ka ba na sa imong ulo? Ang ginamasa-masahe imong ulo mo? Kaya natamaan ka sa pula nga kabayo? Birthday bisang ibo nga ex. Tapos nakita mo dra sa newsfeed nga may upod na siya nga iban. Lain! Ay! Plagya ko pa siya, ibahilohin ako. Nagpahubog ka, naginom kami pa mga pulo ka litro sa pula nga kabayo. Damo ba? Tapos nakabugtaw ka aga pa, naglibot-libot ka. Imo man niya kami matabo nga linog, Tiya mo na, nagtugas ang tsunami, kag kinamatay isang madamo nga mga tao, mga kaaksyon. So, amo na, 14 kapungsod ang apektado sa nasambit nga makusog nga linog
dito iya sa Indian Ocean. Ini ang pangtatlo nga pinaka makusog nga linog nga na-record sa kasaysayan nga naglawig sa 8-10 ka minuto. Maglinog lang gani yung mga kaksyon segundos lang. Dako na gani yung pagkaguba sa mga building, pagkabuka sa mga dalan. Segundos lang mga kaksyon. How much more kung ang isa ka linog maglawig 8-10 ka minuto. So kalabanan sila mga kaksyon ang pagkulap sa mga building, pagkawasak sa mga taytay, di ba? Mega kawasak ka ni segundos lang kalinog. How much more? 8 to 10 minutes. So muna tungkol sa pag-vibrate sa kalibutan, kag bisan pa sa ibang nga lugar nga malayo parehas sang Alaska ha. Ini ang nabatsagan pa mga kaksyon, ining kakusog nga linog. Imagine ba lang dito sa Indian Ocean, ini siya nabatsagan pa ang pag-vibrate sa kalibutan dito iya sa Alaska. Sa natabo nga linog mga kaksyon, nagdangat sa 227,898 ang nagkalamatay sinalabang nga adlaw sa natabo ining linog nga nagresulta sa mataas kag badako nga tsunami. So, 14 ka mga pungsod ang nagkalamatay dito. Muna, ang apektado, 14 ka mga pungsod. Nagbilin man ini sang 15 billion US dollars nga damage sa pagkalaguba siniya sang mga propiedad kag nanging deadliest natural disaster sining 21st century mga kaksyon. So, amuna 40 meters ang kalapadon kuno sa pagtunga sang salog kadagat. Tiya muna ano bala ka lapad ni siya? 40 meters So, 40 metros ang kalapadon sa pagkabuka sang seafloor. Di pag nabuka, ina siya mga kaksyon, automatic, di ba? Magasulod ang tubig. So, kung nagsulod ang tubig dito sa 40 meter, yung pagkabuka sang salog, pag nabuta na ina siya, masaka ang tubig, ano? Pag muna, mapahigad dito iya sa butanta sa mga baybayon, higad sa baybayon sa nga 14 ka nasyon. So, kalabanan nga apektado diri mga kaksyon, amo iyang mga beach resort. So, sa liwat, ini mga kaksyon ang nagdangat sa 227,898 ka mga tao ang nagkalamatay. So, muna mga kaksyon, ang aton nga history sa mga adlaw, December 26, 2004, naluntad ang isa ka makusog nga linog sa Indian Ocean kung saan diina nagtuga ini sa madako nga tsunami nga kinamatay sang madamo nga mga tao. So, December 26, 2004. Kamay pa tayo mga kaksyon, ini ba lang mga disaster nga parehas ini, ano? Hindi na tayo maliwat. Iti, kasakit ni mga kaksyon. Labi na gidri sa Pilipinas, niya kalabanan sa mga balay ang light materials, ano? Parehas naman sa natabo sa bagyong Odette. Kalabanan sa mga balay nga ginagyan dito iya sang bagyo, nagkalakakas sa mga atop, nagkalatumbahan sa mga balay, sa mga kahoy. So, amo na, miski pa paano mga kaksyon, ako manibulig ining mga kahoy. Kay tiko na hindi tungkod sa mga dlagko ka mga kahoy, posible ini nga nagdiretso sa imong balay, kag basi na palay dira ang imong balay. Miski pa paano nagdepensa, basulo no pa dira iyang kahoy. Pero mga kaksyon, dako manibulig di mga kahoy para maprotektahan ang aton nga balay, kag syempre, ang mga naga-starman sa balay. Mga kaksyon, dira lang ka mo sa atong pagbalik, Abay, iarak kita sa ikaduwa nga history diri sa aton nga programa. Stand by! 24 hours under protection ng Shield Back. Programa nga Johnny Tango rides again with Aksyon Red Salgado. This time mga kaaksyon magatamyaw kita sa aton nga mga kaaksyon nga nagkomento diri sa aton nga Facebook Live. Merry Christmas! Ari,
Ginatamyaw naton sa isa kabayong aga si Bileli Oligo. Mga aga dira sa inyo ha. Kag are Elvira Hilogo. Good morning, Action Red. Merry Christmas watching from Charito Heights, Granada. Tamyaw ko Sister Divina Gases kag Sally Salgado. Uy, Salgado, parinti ni. Thank you and God bless. Mileli Oligo, Tamyaw, please, Merry Christmas to Ma'am Vanessa Star Mayo, Doc Mat Mayo, Jinky Dialagdo, Noel Amar, kag Alex Montesa. Isa na kamayong aga sa inyo, ha? Kag Ernie Odasco Lidas, good morning and Merry Christmas. Uy, ari mo sa pariente ko, ha? Regina Villarosa, good morning, Kagawad Red. God bless and keep safe always. Tibog taon na sinong Henrich na nagtulog to sa damo na inom, you know. Soft drinks lang guro. Hindi man guro siyang pulang kabayo. Good morning, members of family Villarosa dira sa may Hacienda Elsa, Barangay Estefania. Kag Madam Star Mayo, hello, Action Red Salgado. Merriest Christmas to you and to your Fam Bam from Mayo family of Rochester, Minnesota, USA. God bless you always. Thank you and happy 2022 in advance. Say man sa ibo, Madam Star Mayo. Okay, good morning dira sa inyo ha. Kag advance Happy New Year. Okay. Erlinda Salgado, good morning. Red Salgado, Merry Christmas. Salamat. Nakasuga man gid kami, kaduwa gid kami. Nag-brown out. Okay lang na. Kung nagkasugid man nga nagbalik ang suga, tapos napatyan, siguro basi may gamay lang nga problema, no? Ako isa do gina-testing pa na eh, okay? Pero labaan ta pasensya, ta kaginahimo man sa katon nga mga light warriors ang ila masarangan, okay? Mileli Oligo, pinakamaayo nga tawo, alias Turco. Red Salgado, wala pinilian, amigo ko nga tawo, bogaray. Merry Christmas sa imo, amigo, Sir Bossing. Pito ba? Okay, good morning sa liwat sa kay Mileli Oligo. Doon nag-ubo mo tani. Okay, good morning man sa kay Novi Magapan. Mayong aga, Action Red, Merry Christmas. Jonaline Ninial Discrepito. Good morning, Merry Christmas sa tanan-tanan. Salamat. Nagsiga gid man ang amon nga barangay Ayungon, Valladolid. Tungod sa nga bagyong Odette, damage no seko. Still, may lights na kami kag-monitor na sa Action Radio number 1. Thank you so much. Anyway, gani ang akon gani nga mga kaparintihan dira sa Mela Castellana, dira bladampi sa Kambagting until now wala pa sila gani masugan eh. Today may ara kami sang reunion kag nagbakal sila sang genset, inabalang gamay lang para magkakuryente. Amo nang problema mga kaksyon kung magdungan bala mag-una bing kuryente. And what if po ng tubig nyo dirabi nagasalig man sa kuryente, tiduagid madula ang kuryente kag tubig. Ang problema pa sina mga kaksyon kung budlay pagid magita siyang pagkaon. So man especially sa mga kapuspalad naton nga mga kaksyon ang munang problema. Okay? So kung may ara ka mo dira subla, buligan ta ning aton nga mga kautudan didto iya sa surte sa sur nga parte iya sang Negros Occidental. Okay? So, Jonaline Ninial Discrepito, good morning, Merry Christmas sa tanan. Salamat ka, nagsiga gidman diri sa amon sa Valladolid. Okay? So, enjoy lang kamo dira sa mga nabalikan na sa suga. Dala ko Tabio Estela Yubar, Bumorsia Tourism Office, OIC Subongman, Kagawad Timay, Kagmonet Lobaton sa Mambulak Silay. Halin sa kay Mileli Oligo, madamong salamat. Gina Serna, good morning, Action Radio watching from Sipalay. Jinky Dialagdo, Merry Christmas, Action Kagawad Red, kag Mr. Biboy Villasor, Star Mayo, and Doc Mat Mayo. Noel Amar, Lily King, Alex Montesa, Meleli Oligo, Alma Olegon, Raymar, Suato Imperial, and all my family sa Barangay Pandanon, DSB. Salamat gid from Arizona, USA. Thank you so much, Jinky Dialagdon. Kag Toto Dolor, good morning sa tanana nga taga Sonedco, especially sa kay Nanay Elsa Barillas. Keep safe kamo dira pirmi. From Toto Dolor. Kag may mga names hindi ko mabasa ha, okay? Paliyog tami sa family ko sa Barangay Kamingawan, Kabangkalan, Bohol.
kag Balilia family nga natamaan sa bagyong Odette. Merry Christmas, thank you. Okay, thank you so much. Mga ka-aksyon, magabalik kita. May arap pa kita sa second batch of greetings na rin sa itong programa nga Johnny Tango Rides Again. Okay, tutok lang, stay put. Good morning! Sa lawat mga ka-aksyon, kita nagabalik sa programa natin Johnny Tango Rides Again with aksyon Red Salgado! Again, sa mga tao na kamayanan sa pag-ibuon kay importante sa buka aga, bango na! Dakpa ng balding, habon, kabo, kag maligo! Dugay na kamo dira laminday! Laban ka bala sumsuman ka gabi, isa lang bala ka baso, balagin inom mo. Hindi ka magdrama-drama, dira kang over ka ha. Laban ka bala sumsuman, ikaw bala nag-ubos, bala sang lechon paksiw. Amo na ko kaisa mga kakso na bala grupo-grupo, bala ka mga inom-inom, ano. May ara ginadaya, nga laban istorya, kag laban sumsuman. Nagtiyog na baso, yung mga kaksyon dapat nag-isa-isa ka mo kabaso ha. Hindi mag-share sa isa ka baso. Kaya base mo lang may isa dira palayo lang ang madala ka mo dira sa quarantine. Anyway, nagatutok banderiya sinong Henrich Villarosa. Kagawad, good morning, Merry Christmas! Mahatag lang ko dira mag-New Year. Merry Christmas sa imo nung Henrich, ang purok president sa Hacienda Elsa, Barangay Estefania. Ay, syempre, ginatamyo ba naton sa isa ka maayong aga ang mapisan kag mabinuligon niya kapitan sa Barangay Estefania, si Cap Jerry Tingson. Merry Christmas and a Happy New Year! Kag sa mga kagawad ba na mga gwapo, mapisan, mabinuligon, huwag nagapanago kung Christmas, di ba? Mga kagawad sa Barangay Estefania, isa dira kamayong aga sa inyo. No, why kami panago mga kaksong Christmas? Basta, mga upod ko kakagawa dira, why tiga panago? Alright, siyempre, sa pamuluyo man sa Barangay Estefania, isa ka ba yung aga sa inyo? May mga kaksyon subong nga aga para balikan ang siyempre ihatag sa aton mga kaksyon ang pinakaulihi nga update na rin sa Bacolod, kagbilog ang probinsya sa Negros Occidental. Aton makaupod mga kaksyon, si Aksyon Marlon Henovea. Good morning, Aksyon Marlon. Aksyon Red, good morning kag very belated Christmas ato sa mga ka-aksyon no. Subaw sa reho gato pa ang nipis nga nga dabo-dabo no. Nagdabo-dabo subong kay hindi maayo Aksyon Red ang sitwasyon sang langit, may nagaporma nga galom ho kag madulom-dulom sa sabong ang kagahon Aksyon Red. Why na isang kasiguraduhan kung bala makapagkita si Haring Araw kay maglantaw ko sa nabukid nga portion para ka nagaporma Aksyon Red ang maitom kag madulom nga galom ti amo na nigurong paglitli bila sa isa naman ka low pressure area ang ginamonitor sang pag-asa Aksyon Red kay mati ginasiling to nga by 26 or 27 mo may baluan kung bala mag sunod na rin siya sa bahin sa Philippine Area of Responsibility o NAPAR kag ginakuno-kuno man nga base kung magtigbaliw man nga sa bagyo. No? Di maghawid kaya ang tuig 2021 porte bagi Aksyon rin sa Batangamuyo base pala ko matunaw man nisa, no? Kasi kung matika-tika balanggo ni sa dari sa aton sa di pungsod kay may araman bagyo Aksyon rin ka maluluyon mo. Alaan niya nga isa ka lugar nag-aantos pa sa halit sang nagalaslas man nga bagyo hasta lang sa pag-litli kag pagkatika-tika mabapay mga saksuret na mo nang sigahom gid sang kalabanan
kung magagwa ang ato sa mga ka-aksyon, may ara sang plano nga mag jogging or mag polo pangumpra, dalala ka mo sang preparasyon, parang proteksyon sa inyo sining alawas kay mante sa residente na nagatupa subong ang dabo-dabo o kun ko isa talithi dari sa sudad sa Bacolod particular dari sa labyan namon sa may downtown area sang sudad sang Bacolod. Ang yuhom subong sa mga ka-aksyon ta sa mga kapihan medyo makitaan ta na ay kung kaso sang COVID-19 action red nagasisigit man ang pagnubo no? Ang probinsya radalang sa 197 mo 197 na lang kag may arasang isa ang patay kagiguro na tumba para doray no? Ano? May isa ka babae ito Damo action rin sa mga daw lain ulog at di ka galagulagos pakulod to. Dahon to, dalan na rin sa action din. Dalan Lusuryaga ni sa. Lusuryaga, babini, intersection. May arin Diyos, tunga intersection, gid. Babaye, aras tunga gid sa, no? Galibot-libot sa'yo mo, mas galakat. Basi, Action Marlon, ang muna isang babae diri sa idalom sa aton station, lain man na? Hindi, may bayo niya. Ito niya may bayo, may dargo, may kalo pa sa gani, balay na guragulan bla. Pero galibot-libot sa. Pero diri sa idalom station, babaw lang ang bayo, no? Oo, lain man ako siya. Ang yung sarang nga teritoryo, kung ano yan, yung dira sa may NOHS, no? Ini bago ko lang kita ni, pero sigurado, gid may sayad, kay manti may ara sa kinapulo pangita kada kaluso-liso siya no ambot ko nano ang mahimo ni sa ngaton sa nga sudada dong ati ini normal para kuno sa isa ka lugar nga damo sa populasyon kung damo sa tao mo galing ko isa bala may mga pangayaw hindi kid malikawan labi na kay pangayaw chismosa pulis sila sa nga balaya mo nang ila istorya no ay damo glitos pakulod ho muniho damo so sa nagaliho-liho one time nga na sunred, nakalabay ko pala sa may dalan sa Karanata. Halindara sa area sang Teletec bla mo. Pagkatugod sa may downtown, naisipan ko ni mga buang ni pitapilogid mo. Kili dalan. May galakat, may gapungko, no? Yara sa nagano rin na, nagayom-yuhom, nagahibi, no? Amo gid ako no basta isa ka highly urbanized city action red no mo sa mga tao nga nagakadlaw na mayara man nagahibi no full kompleto ko mo Balanse action Marlon. May istorya gani action red nga ang isa ka pamilya luyag nila ang magdabo bata nila yung rason nila kompleto kuno sa balay may nagaibi na may yakadlaw pa. Pero may ara sang daw ginaduso si Presidente Duterte no nga ang ibata sang mag-asawa tatlo lang. May ara lagi ginaduso luyag ya mo nang daw doala China bla. Para do family planning do mo na. Pero ako kalkulo ko action red matapos ang term ni Presidente Duterte hindi pa nagkaroon desisyonan mo? Oo budlay pa na kiti, kumbaga pa, ginpasar man to gani, nagligad to, ano? I guess, okay. Ato ba lang paggamit sa mga kondom, paggamit dira sa mga pills para makontrol, ano? Tingin kontra man to kasimbahan? Ani man damo kakson red sang kuan opinion nga batian nga kun mabatian no may punto man. Padula na ang tinaga nga damor da merrier pwede ba siguro sa ikasarang dira sa ginekana no? Kay kabudlay ba kisa? Ni man ako gani ang suri ka pati ko nga tuban na ka bla ka debatable. Kaglawig pa na diskusyon daw amo na nga matapos lang ang term ni Presidente Duterte sa July 30 or 31 di pa naman desisyonan daw. Posible patapuson siguro anay ang election action Marlon. Kaya na iban dari pa sa Pilipinas siya nga sus kung masarangan mo man lang siguro buhion ng mga kabataan no?
okay lang na, no? Anyway, sulat sa Bacolod, grabe ang krimen nga pagpatay daw kadasman na may aksyon na rin sa ginatiro patay mo. Subo man din natabo sa bahin sa nga barangay do sa may Poroksigay na naman sikat kini permi, no? Poroksigay na naman bagay timing gid nga mayara sang Christmas lights on ceremony. Ang barangay di siyempre kung mag Christmas lights on di malikawan nga mayara sang pagpalupok kina sang limitador or firecrackers action na red. Tigin tabo gini sang taglothang nga nagalilupok gina mga firecrackers sang pinalupok padali na sa nga puset teniro. Ining isa ka 27 anyos diretsong tulog kaya kagintabo nga katulog siya. Sunod sang iya sa nga balay ni sang 11 partner ya sang action red. No? Christmas para mani, no? Kapon December 25 gintabo sa mga tagluthang ang iya sa nga live-in partner nagagwa sa ila sa nga balay nagpa-load pagwa action na red amo to pagsalakay pagsunod sang ginapatihan duha ka mga tagluthang katiriro ang ining biktima nga si Elmar Gayatin alias John, no? Sa Rasalin Tanaga, katulog. Pero tatlong beses, tatlong kalupok. Wayman, so wala mala sa mga tao kay api nila para patos ang ginapalupok ka mga firecrackers action red. Tanda man maggatiro, initaluphan kay ulo kagliog ang i-grocery. Ginapatihan 45 kalibre nga pistola. Kali kabanti ang isa dari ka Angola action na red angot naman sa illegal nga droga. Ining biktima ginalegar isa ka drug surrenderer. Posilingon nagsungka siguro sa ginagtawag ba lang operation kung oplan na tukhang. Nagliligad ng mga tinuig action red. May mga information pa kanabaton ang kapulisan. Ining biktima ginalegar nga nagapang tunto dara sa area, no? Di amo nang ginatutukan, no? Ato sa mga kapulisan, nagapaypang hindi na mangindi sa naman katiway ng kaso, no? Bisan pang may ara sang sala, may ara sang hindi balain ginimo ang biktima porte basta gani kabuhi ng madula, dapat tatagad yun sa hostisya ang kapatayon sang biktima kag hostisya man para sa pamilya sa ni action red. Kay ti may ara gani gambal action Marlon nga inabalang kahapos ko no magsulod sa inabalang pagdeal sa illegal nga droga pero kabudlay magwa sa pagbaligya bala sang droga kabati sa pagpati man kuno sang iba na ini sila kuno ginapatay sa rason nga basi bala kuno ikanta ang mga upod ni nga nagabaligya man sang droga. Correction red nagapatay ko na kay ngaman may ara ko sang istorya kay di personal. Nga iya sa nga bata biktima man sa muna. No? Sa una tiga ako gid man sa sila nga bata ka Oxon Marlon. Ara gid man ta sa una ginasugo na siya. Magbaligya sa hulihi daw nabutang na sa lang-alang iya sa kabuhi bala gusto na action red agwa tiwa gisay wa ka sa makaluwas gin ko kasi ako no ya gin hungod kasi ng planuhan para nga dulaon action red kabati damo na sa sanabalaan mo tisa na ato ya amay gid action red ang nagstorya sa akon lanya amo na kabudlay kung magsurod ka sa isa ka illegal na aktibidad labi gid pagbaligya sang illegal nga droga. Itom ka nagadamo lagid ang galom. So, preparar ka mo kay basikon. Kay na pagmuno kang sunrito ko ni Pes pa rin sa bukid. Subok na nagdulom lagid ang kagahon. Ati Sandia gini karon ni kabaytaan nga magulan na January 2 lang tani action Marlo no. Imo ala lang January 3 kami lakpan ko na January 2. Kabaytaan ay makalabot ng haton nga panawagan sa ibabaw no nga January 3 na lang maulan. Basta ulan lang nga kasakarangan no. Ina magabasa-basa ala sa bala sa nagbalalag nga mga dalan. Yes. Aming report observation sa patrol with action Ninyo Bugina. Ako naman aksyon Marlon Hinovaya. Mga ka-aksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita ang serbisyo sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio.
Maraming salamat, Action Barlon Hinovea, sa paghatag diri sa aton sang update sa Bacolod, sitwasyon kag probinsya sa Negros Occidental. Ay nagamat-amat naman mga kaksyon, damol ang galoma sa aton kalangitan. Dako naman nga panghangkat sa aton mga kaksyon, gati Domingo sa mga adlaw. Ano balaya ang ginahimo sa mga tao kun adlaw sa Domingo? Ginahimo nila ang ilang paborito nga ulobrahon, ang pagpanglaba. Kay Manti, bisigit kita sa adlaw sa ngapit sa 23, 24. Butang naton Lunes, tubtob Sabado, which is kagapon, ano? Christmas party diri, Christmas party dito, Christmas party everywhere. Depros mo naman sa pagkaon sa lechon baboy, mga kakson. Kaon ka lechon baboy, diri sa tupad balay mo. May kantuan ka birthday mo man sa mga parties lechon baboy man. Wala ka na sa tiyempo, dira yang manglabati. Tingbon mo na lang sa adlaw sa Domingo. Sumunga adlaw. Kamay patanay mga kaksyon, ano? Nga hindi lang mag-ulan para magbalaman ang aton mga nilabahan. Mga kaksyon, para balikan ang aton nga history antisina, magatamyaw kita diri sa mga nagkomento sa aton nga Facebook Live. Again, do not forget to like and share ang aton nga Facebook Live. Johnny Tango rides again. Pumuluyo sa Barangay Estefania, Merry Christmas dira sa inyo, kag-advance Happy New Year. Ginatamyaw ba naton sa isa ka bayong aga ang staff ni Congressman Greg Gasataya nga nagapamati isubong aga sa aton nga programa. Kag syempre, ang ginatamyaw man naton sa isa ka bayong aga si Boss Nonoy Amago. Hindi naman sa opisina ni Mayor Evilio Bing Leonardia. Ag si Sir Dowdin Dakila, kapamati man, ano? Isa ka mayong aga man sa office naman ni Vice Mayor Ilcid Familiaran. Wow! Uy, nag-text mo diri sa aton, si boss naton, Ronnie, sa office naman ni Councilor Cindy Rojas. Damo sumusa nagkapatamyaw sa aton, sa office niya, Councilor Cindy Rojas. Ang syempre, sa ginatamyaw ta sa isa ka mayong aga man, si boss natin, Bobby Rojas, aga managa, mapisan maniga tao. Sa natabo to mula ang bagyong Odette, ano? Isa man siya nag-hands-on, ano? Nagapautod to sa mga kahoy. Nga ara dira sa dalan, ano? Si Sir Bobby Rojas. Madamo-madamong salamat pa na. Anyway, Aria, ginatamyo natin sa isa ka mayong aga si Rochelle Evangelista, mayong aga. Man, ambahan, greet lang, ambahan family from Barangay Pandan, Pontevedra, Martin Aniling, mayong aga. Star Mayo, Action Red, kindly greet lang, Kuliyog sa family ko sa Tangub, Alvarez, Herrera, and Mercado family, dira sa may Buen Water Mineral Refilling dira sa may Tangub. Madamo kasalamat from Minnesota, USA. Thank you so much, Madam Star Mayo. Merry Christmas dira sa inyo ni Doc Matt, ano? Doc Mayo. Yvonne Busher, good morning, Action Red. Dan Sharing, thank you so much. Anyway, sa aton diri nga mga fans club diri sa Energy, Action Radio Fans Club, madamo ka salamat sa pagbugtaw nyo kada aga pa, Thank you so much. Kaya syempre sa April Orsabia sa Masbate, happy Sunday, sir. Ana Sinoro, good morning, Action Radio. Reporters ng ARB, maayong aga. Isa man ka mayong aga sa liwat sa kay Elizabeth Gamala. Good morning, Sir Red. Please greet my younger sister. Belated happy birthday kagapon ng gida, Lilibeth Malaka Pabilio. Thank you so much. Merry Christmas from Elizabeth Gamala. So agad mga kaksyon, kung mo na may anas and greetings, comment lang kamo sa aton nga Facebook Live, inapagatingoan naton nga pagatamyahon sa aton nga programa. So, ari mga kaksyon, para magbalik sa ato na kaduwang history, sumunga adlaw.
which is mga adlaw, it's December 26, mga kaaksyon, tuig 1849, natapos ang term of office ni Narciso Claveria bilang Gobernador General sang Pilipinas. Kabubala-bala mga kaaksyon, makadumdum pa kung sino ining siya Narciso Claveria. Butang natin mga kaaksyon, nagsugod ang iya sining termino tuig 1844. So buot silingod mga kaaksyon, 5 ka tuig ang iya diriya nga pagserbisyo sa Pilipinas bilang Gobernador General. Pero sa 5 ka tuig yung termino mga kaaksyon, madamo ini sang nabulig nga naghatag sang pagbago diri sa Pilipinas. Ay man ining si Narciso Claveria mga kaaksyon, ang nangin rason kung nga kita nga mga Pilipino ang nagka-apelyido. Kaya man isang una ang mga daan nga mga Pilipino or mga katutubo ta mga kaaksyon, first name lang gid May iban gani nga kumbaga pa sa ayo lagi dia. So amo nang rason sang una kung nga ang imo nga pakaisa ang posible mo nga mapangasawa nan. Kaga sa pangalan nga Toto, I guess I don't know kung ang ining Toto nga ayo nagsugod ini mga 1800s. Pero mga kaaksyon, ang mga pangalan sa mga tao sa una, gapalarihas lang. Butang naton sa isa may kabanwa. Ang Toto nga pangalan, magadangat guro mga 300, no? Tingnan mo na, sa piyak to nga bukid, may pangalan mga Toto, may 300 man. Ti sa isa ka isla, posible, na may ara isang 2,000 ka mga Toto nga pangalan. Pero wala pa sila ya kabalo, kung inabalang term balang parintihanay, na. Tik, isang una kung magluyagay ka mo, okay, luyagay ka mo dira nga duwa, di ba? Kag isa pa, hindi pa ang majority nga relihiyon sa una, mga kaaksyon, Muslim pa lang. Di ba? Kati, pag-abot diri sa mga Kastila, diri na nagsugod ining pagpati o natawag ta nga Kristyanismo. So, muna mga kaaksyon, ining si Narciso Claveria, naghatag sa Spanish names or last surnames ay syempre Spanish man nga mga first name sa mga Pilipino nang ginrason kung nga ang mga kaaksyon nga nagbago ang pagtawag or ang pangabuhi sa mga Pilipino sa ginigin patuman ni Narciso Claveria. So mga kaaksyon na rin nga bala nga natapos ang termino ni Narciso Claveria tungod kay gusto niya nga magpahuway. Okay? So, ari ang term of office ni Narciso Claveria Izaldua bilang Gobernador General sa Pilipinas ang natapos. Tungod man sang iya request nga retirement sa iya nga posisyon. Siguro ginakapoy na siya. Kay damo guro sang ulugtasan nga mga Pilipino sa tuanay. Kay manti, sang una yung mga kaaksyon, kung pag-istoryahan ang ginatawag naton nga relihiyon, posible gid nga magaresulta sa pagpatsanay mga kaaksyon. Seryoso gid sang una Istoryahan mo lang ang iba na basta hindi mo lang pag-istoryahan ang relihiyon. Kay dako gid ini nga problema mga kaaksyon. Posible ka nga pagadakpon, kag posible ka nga pagapatson. Kung ikaw salungat dira sa ila nga ginakampanya nga relihiyon, which is Kristyanismo. So amo na mga kaaksyon, si Claveria ang native sang Hirona, Biskaya, nagalin kag naging Gobernador General sa Pilipinas sugod July 16, 1844 Pero sa sulod sang iya nga termino, madamo ini sa mga reforma kag natapos nga mga proyekto kag anuman nga mga programa diri sa Pilipinas. Gincorrect ba niya mga kaaksyon ang kalendaryo sang Pilipinas? Ini sa natabo mga kaaksyon tuig 1844.
Gintukod man niya ang military library sa tong February 15 tuig 1846 mga kaaksyon. Gindala man niya sa Pilipinas ang pinakaunang steam war nga mga barko. Sa iya man termino natukod ang Manila paper na La Esperanza. Ini siya nagsugod mga kaaksyon December 1 tuig 1846. Kag Diario de Manila tuig 1848 gintukod man ni Claveria ang casino nga ginatawag sa tuanay nga Sociedad de Recreo sadtong October 31, 1844. Do kabudlay ba sa out isa ko mga Spanish nga mga terms ano? Sociedad de Recreo. Amo na ang casino subong, di ba? Kasi mga tao sa una mahilig man sa sugal mga kaaksyon eh. Pero ining sabong wala pa ya kaabot ang mga Kastila, ang mga katutubo na mga Pilipino sa tuanay nagasabong na mga kaaksyon. Ang nagasulat orang writer bala no sa pag-abot din ni Magellan sa Pilipinas, di bala si Pigafetta, di ba? Correct me if I'm wrong, si Pigafetta. Nakaambal niya si Pigafetta mga kaaksyon nga pag-abot na sa Pilipinas, ang mga native nga mga Pilipino ang nagasabong na. Di misara bala. Wala kita kabalo mga kaaksyon kung sa pag-abot sa mga Kastila diri sa Pilipinas, may nagasinggit na sa Wailo, Giste. Basta lain pa to yung mga terms sa una yan, no? So, muna, pero may sabong na. Wala pa makaabot ya ang mga Kastila diri sa Pilipinas. So, sa termino ni Claveria, mga kaaksyon, nagsugod ang pagpanghatag sa mga Kastila nga apelyido, muna ginambal ko kagina, sa mga native ng mga Pilipino, ini siya November 21 na tabo, tuig 1849. Pero may naghahambal man nga ini ko no ang nagsugod November 11 tuig 1849. Pero at least sina mga kaaksyon nagsugod gid ya tuig 1849 ang paghatag sa mga Spanish nga mga apelyido sa mga katutubo nga mga Pilipino diri sa Pilipinas. So si Claveria mga kaaksyon ang nagbalik sa Espanya kag ini siya ang ginbuslan ni Antonio Maria Blanco December 26, 1849. Pero si Blanco mga kaaksyon ang naguntat bilang Gobernador General sa Pilipinas June 29 tuig 1850. So I guess siguro mga nagdangat lang ini mga 6 kabulan or 7 kabulan ang iya pagserbisyo bilang Gobernador General ining si Blanco nga nagbulos sa kay Claveria. So muna mga kaaksyon again December 26 tuig 1849 natapos ang term of office ni Narciso Claveria bilang Gobernador General sang Pilipinas. Ang mga kaaksyon para sa ato mga jokes sumunga adlaw December 26 yari na mga kaaksyon. Isa ka adlaw, nagbalik si Rugo sa karinderya ni Johnny. Kaya ang nabakal niya kuno nga syudana, ang chicken curry, may nakitaan siya nga tiil katanga nga nakalakot. Ew! Yak! Ano niyang baligya mo sa ako nga chicken curry Johnny? May nakalakot nga tiil sang tanga. Yak! Ano? Tungkol sa tiil katanga, naiguan ka na dahil sa nga sudan nga chicken curry? Sus, dapat ka na iyarugo magpasalamat ka nga may tiil sang tanga ang nabakal mo diri sa akon nga chicken curry. Ano, Johnny? Papasalamat po kuya nga mo na nga may nabakal ako din nga sudaan sa inyo tapos may tigil ka tanga.
Dinoang ni mo ya. Balik ko niya ang nabakal ko yung sudan. Ambi niya dyan niya nga. Ako niya kwarta ko. Aon yung ganyan. Pag nabalik ko sa imo ang imo nga kwarta, Rogo, ha? Basi bala maghinulsol ka. Isip-isip pagidrogo, paminsaron mo gid sa madalom, Rogo, ha? Paminsar gid. Binuang nang imo yan dyan niya. Ambi niyang kwarta ko. Kwaon ko. Aray din yung mga chicken curry ho. Oh, okay, Rogo. Is that your final decision, ha? Final na? Ay, hindi. Pagibalik dayo ni Johnny ang kwarta ni Rogo. Kaya mapa-final question pa siya. Naglibog na gid ang ulo ni Rogo. Bakit? Kung ano nga misteryo ang ara sa likod sang tiil katanga. Ginapalibog mo yang ako niya nga ulo dyan ano pagit pala yung rason sa likod sa nga tiil ni Gatangang ara sa nabakal ko nga chicken curry, aw. Kabalo ka, Johnny, ha? May promo ang akon nga karinderya subong, ha? Kung makumpleto mo ang 8 katiil katanga, makadaog ka sa nga 10,000 pesos, 10,000 pesos. Ano? Tukoy pala na ginambal mo dyan 10,000 ang madaog ko? Kung nakumplito ko ang tiil katanga, 8 katiil katanga. Huurugo, insakto ang imo ginhambal. Ote, ibalik ko na sa imo kwarta, ha? Ang chicken curry, dalade. Ako ang Johnny. Hindi na lang ay taguon ko na lang ang isa katiil katanga. 7 na lang katiil katanga. Ang kinanglanon ko, makadaog na ako 10,000 pesos. Dakila naman! Next nato nga joke, mga kaksyon. Isa ka adlaw, dali-dali nga nagpauli si Johnny sa kuta nila ni Lolo Labron. Ang ilang supremo, sa isa kadako nga bukid, kaga may ginsugid ini. Supremo Lolo Labron James, pakadto na ang gwardya sibil diri sa aton nga kuta. Ginahapo ako kag gindalagan ko ang 30 City ka mga bukid. Mga katibuneros, ipagwanag ka na ninyo nga maarmas. Sugaton o sugatao daton ang mga gwardya sibil. Batuan daton sila. Pamatso daton sila mga katibuneros. Okay, Supremo. Pamatso naton sa. Ready na di ang akon nga talibong subong. Ate, mayo ko magamusin na katipunero, Rogo. Supremo Lolo Labron James, wala sila nagkanto diri sa aton para makipag-away. Ano ginabal mo dyan, Tango? Nagkanto na sila sa aton nga hideout-aw. Kung hindi sila makipag-away sa aton. Kabalo ka Lolo Labron James, Supremo. Gusto nila nga magsaylo sa aton nga grupo. Kay manti kuno diri sa aton, dako ang sweldo. Dako sweldo mo sa ilo sila. Dakila naman! Thank you so much sa ato mga kaksyon nga nagtutok sa ato nga programa, Johnny Tango Rides Again. Ariya, pahamo lang sa kay Toto Balolot. Good morning mga kaksyon. Connie Laparan, mayong aga. Action Red, stay safe sa imo man, Connie Laparan. Kurt Nathaniel De La Torre, good morning Action Red. Monitor lang kami diri sa may Dulunan, Hacienda Guba, Central Maaw. Madamo ka salamat. Ati Kim Eriman, mayong aga. Ati Melchor Baroka Rombines, mayong aga. Monitor lang ko diri sa may Hinubaan. Rochelle Evangelista, mayong aga diri sa inyo.
no? Family Honggin diri sa may Dumaguete. And Toto Tatan. Good morning. And Ronaline Nicor, mayong agad rin sa inyo, ha? Thank you so much. And Elizabeth Gamala, Ana Sinoro. Makaka-action ini sa liwat si Action Red Salgado para sa aton ka Johnny Tago Rides Again. Sama-sama tayo Pilipino. Mayong aga. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio. Oh, my little country boy.